Nagpanawag naman si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino sang madalom nga investigasyon sa natabo nga enkwentro sa Taboso kung Taboso Negros Occidental nga nagresulta sa kamatayon sang 19 ka mga individual. Suno kay Tino, hindi mapatihan ang ginpagwa nga pahayag sa Armed Forces of the Philippines nga nagasiling nga mga miyembro sa New People's Army ang mga napatay sa insidente. Suno pasaya nga kinahanglan o si saon gid sa maayo ang natabo. Ginpahayag man sila nga may nagagwa sa mga impormasyon nga hindi tanan nga napatay ang rebelde kag kinahanglan klaruhon ang identity sa mga individual nga nadalahig. Suno pa sa kongresista, bisan mayara pa sang armado nga enkwentro, kinahanglan respetuhon ang humanitarian law, ilabi na ang paglikaw sa pagpatyanay. Ginpanumduman niya nga kinahanglan responsable ang pag-atubang sang mga otoridad kag pag-issue sang statement may kangtanan sa insidente. Naibalawang nga ginupisana sang Commission on Human Rights ang independent investigation sa among encounter. Kailangan talaga ng masusing investigasyon sa insidente sa Toboso dahil mukhang hindi na mapanghahawakan yung o mapaniniwalaan yung version na unang nilabas ng Armed Forces of the Philippines na merong enkwentro at yung 19 na napatay ay lahat mga NPA. Kinokondena natin ang pagpatay sa kanya at sa kanyang mga kasamahan at ngayon kinokondena rin natin yung cover-up na ginagawa at sinasabing mga armed na combatant o lumalaban sila. Dahil malinaw na hindi ganun. So, kaya kailangan natin ng investigasyon at kailangan ng pagpapanagot. Si Representative Antonio Tino.